Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Mayong aga sa ato sini nga mga kaksyon, mayong aga sa mga kaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa taga syudad sang Bacolod sa bugos nga Western Visayas kag tubtob sa malabutan sa ato sini nga pag broadcast sa sining nga aga, no? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Action Reports first portion. Mangin kaupod ta dugay-dugay ang mga reports sa aton sining nga mga action reporters plus man ang mga balita nasyonal karon dugay-dugay ang aton sining pagadalon diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa mga kaumhan kag sa mga kabukiran nga nagpamati na sa sining aga mga kaaksyon sa mga markets naton diri sa palibot sang syudad sang Bacolod gamat-amat na plastar mga kaaksyon para makabaligya na dugay-dugay sang ila sining nga mga inog baligya, no? Sa mga burgo sa ato sining nga mga merkado sa Burgos Public Market, sa Libertad Public Market halos bukas na ang iban sining gaamat-amat na ladlad sa sining nga aga, no? Action Reports, first portion. Kamustang mga kaksyon ta sa sining adlaw mga kaksyon dalontang balita gikan sa Kapitolyo. Iga balita ni Aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa mga chief of hospitals nga ginbala sa balasan Negros Occidental ti magasugod na sa ila bagong assignment subong nga adlaw. Action Reports, first portion. Kag kalakip man ining tourism chair nga si Councilor Villarosa, Jason Villarosa, positibo nga malabot sang syudad ang kapin 2,000 ka mga tourist arrival sa Mascara. Action Reports, first portion. Mayo manino ti hamakin mo 200,000 ka mga tourist ang magabot sa tion sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Dalontay na karon mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo sining nga palatuntunan kag sa nukpo naman nga balita upod kay aksyon na John Diaz, lalaki pilasono matapos ginbuno sa ilimnan sa banwa sang Candones. Action Reports, first portion. Sa balita nasyonal mga kaaksyon diri sa inyo sining nga palatuntunan, by the way karon dalon taning resulta ang recap results sang STL, ang resulta sang Grand Lotto 655 kag ang ato sining nga Mega Lotto 645 mga kaaksyon. Sa balita nasyonal, Vice President kag Department of Education Secretary Sara Duterte ang nagmando sang investigation angot sa 2021 procurement sang ginaligar overpriced kag outdated laptops pagi sa Department of Budget and Management or DBM lang procurement services or service sang Department of Education mga kaaksyon manti kapon mayara press conference nga ginpatigayon si DepEd Undersecretary Ipimako Dinsing nga nagpabutyag ang department sini ang himo na sang nagakaigo nga tikang kahapon Monday, August 15 nga makasumiter sang ginaligar nga fraud o kon
pag ang gasto or pangpangdaya sining gasto under sa Department of Education mga kaakson or sa Department of Budget and Management Procurement Service mga kaakson, no? Gin-request ni isang commission on audit angot sa laptop issue. Action Report, first portion. Kalakip man ining House Bill nga nagahingyo blasang insurance sa mga displaced workers. Isa man ini ka maayong tikango kay bisan paano matagan sa nagakaigo nga pagtamod mga kaakson sunod rin kay Deputy Minority Leader Estila Marie Kimbo ang nag-refile sang proposed measure nga nagahingyo sa creation sang National Insurance Program para sa mga displaced nga mga empleyado mga kaakson, no? Si Kimbong nag-represent sa Marikina 2nd District nga nagpabutyag ng House Bill 490 ang nagahingyo sang extension sang or pag-extend sang unemployment insurance benefits sa mga displaced nga mga workers for a period of 3 months, 3 ka bulan mga kaakson, no? Ano pag mga balita ta nasyonal sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad tining pagbiya man sang Undersecretary sang Department of Agriculture nga nagpabutyag ini si resigned Undersecretary Leocadio San Sebastian nga ang Department of Agriculture ang nagpalayag sining nga nagperma sang Sugar Order number 4 or SO4 nga nagpanugot sa importation sang 3,000 or 300,000 metric tons ang sugar bangod sa dwindling supplies mga kaakson, no? Si resigned Undersecretary Sebastian ang nagbiya sa iya sining pwesto matapos nga ginpabutyag nagperma man sa ining importation order without President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naghatag blasang otoridad nga palayag ini angot sa sining ISO number 4 kagin patigayon ini nga gin-investigahan karon sang House Committee on Good Government and Accountability kag House Committee on Agriculture and Food mga kaakson. Action Report, first portion. Sige, sa ato sining mga kaakson lambadahon tani karon dugay-dugay pag maka-time kita mga kaakson, no? Diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay aton hibaloon ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga balita sa patrol mga kaakson, no? Kay sige na lambiyong sang ato sining patrol sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod kag sa mga markets naton aton himulsuhan karon mga kaakson diri sa inyo sining palatuntunan. Action Report, first portion. Pangalan ni Action Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Action Rex Cantong. Action Report, first portion. Mangin kaupod ninyo kita, tubtob sa tak na lasais dari sa inyo sining palatuntunan. Sige, mayong agalang sa bagulang nakabugtawa, sa mga bagulang nakatune in diri sa ato sining pangalagad ang sa Facebook page nato nara na sila nakasalyada na sila kag ti ang mensahe ninyo base karon makatayma hatagan ta ina igtalupangod mga kaakson diri sa inyo sining palatuntunan. Action Report, first portion. Yari kita sa day 2 sa ngaton sini dakop ka, daog ka, Rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod, no? May mga winners na kita kahapon nga gin-draw mga kaakson kagin palayag na diri daw isa tong naka-claim na pero ang isa nga taga Silay why gid makaabot. Lantawon ta karon nga adlaw kay ti hasta pa man ni subong adlaw ang iya sining
pagkarideri sa Aksyon Radyo Bacolod para makapatiyog sa ngaton sining nga rolita mga kaaksyon. Kagang iban pa naton nga mga kaaksyon na hatagan ta inaig talupangod, no? By the way, ang Station 2 kaina nagpadulong diri sa stasyon daw las 2 siguro pasado to. May yara sila kunong by bust operation nga iga patigayon i-check tay na karon dugay-dugay sa ato sining patrol, no? Damo-damo man ang na by bust, no? Diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa area sang Oriental yaho do hindi man ni masagang ini do hindi mo man marising balita, no? Hamakin mo aksyon na Hendre, aksyon na El Rey, duwa ka mga miyembro sang Regional Mobile Group or RMG ang ginpangluthang ini, ginaligar nga ginpangluthang ini sa area sang Barangay San Roque, Banwa sa or syudad sang Bayawan, Negros Oriental mga kaaksyon, no? Hamakin mo nga dead on arrival ining si Police Corporal Ray Ambo matapos gagin lutang ini kag ining si Patrolman Rolin Mar Abrasaldo, pero sa initial nga report diri sang Bayawan City PNP ang gindala pa sa ospital ining ikaduhang miyembro, mga lunsay ni mga miyembro sa kag-operatiba sang 705th Mobile Company sang Regional Mobile Force Battalion 7 mga kaaksyon, no? Tiining duha mga kaaksyon nga ginpangluthang sang wala pa makilala nga mga persona sa area sang Barangay San Roque, syudad sang Bayawan, Negros Oriental, no? Hibaloon ta lang ni karona kung may progress report ang ining balita didto sa Bayawan City, no? Isa pagid ka high value individual man ho, dakop man mga kaaksyon sa mga operatiba, more or less 1.4 thousand hamakin mo, no? 1,400,000 pesos and 800 mga kaaksyon ang na-recover sa sining suspect sa isa ka operation sang Bacolod City Drug Enforcement Unit sang BCPO sa Purok Kahirop Barangay Singkang Airport sining syudad sang Bacolod. Action Report, first portion. Sige karon dugay-dugay aton lambadahon ining balita mga kaaksyon sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby ay kay matagta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay para sa dugang sining mga informasyon diri sa inyo sining palatuntunan. Action Report, first portion. Daligid lang kay matagtanay pinaka mga commercials. Standby, palihog. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog,
Ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok.
Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang Sini nga pangalagad mga kaaksyon, this time siningon taneng palibot sang syudad sang Bacolod sa paglibot-libot ni aksyon na idinabuso sa mga mayor nga mga dalanon kag markets diri sa syudad sang Bacolod aton hibaloon kag himulsuhan ang dalagan sang syudad mga kaaksyon, pero ginasigawom naton nga hindi pagidman masyado kadamo sang salakyan nga nagagios especially sa mga passengers jeep mga kaaksyon. Balita sa patrol. Abera-beri sa tabing sitwasyon sang palibot tuya bakson Eden Abuso sa patrol aksyon na din mayong aga. Good morning! Action Good Alert morning. Sa tanan naton nga ka-action. Abi ko BBB na. Aba, karon pa. Doka ako na, doka temprano pa. Oh. Pero kapag gwapo na ako nung pagka-temprano, Action Rex mo, ti madugangan wala. ginay. Gali. Oo, ti batay, bala kay amang magnet kagit sang mga chika babes sa Boracay. Joke lang, kasi pamati si ta Jeanette. Namaubo man ko ba pag saling mo chika babes ba? Hindi yun, tato na lang nga nag-iba, sige monitor si ta Jeanette. Ate, sigurado nga katulog pa to. Yeah. Ay, kasi katalog pa. Kaya agab yung rest pa mo, no? Agab pa mo. Oo. Di okay lang na. Pero ti makita mo doon sa aton live action rest nyo doon medyo ari, tas dulom-dulom area. Wala kami ka pa dulom-dulom ni actionani, ha? Kasi karon mambalan kami ka pa dulom-dulom. Kami ari kami action rest. Amo pa ning operations nila sa bypass? Oo, amo pa rin action rest. Actually, kahulat. Nagkanto din sila kainasang mga 2 pasado, mga 2:30 guro action na din mo nangayo sila tani ayuda or personnel galing ti way naman tana off duty kagapiyong-piyong naman ng halos kalabanan sa aton mo. Amo lang man alas 12 hasta alas 4 lang man ang pahuway to mo. Nagkulap gid sila. Oo. Pero tiyari kami di action rex sa Guaan sang initially dili wala ko may arko sang Barangay 6 ko noon area. Oo, Barangay 6 pero nagsulod kami di sa arko sang Nangka zone 2 di bala. Diri sa may lapit lang yun sa police station to, kung naghulat-hulat kami di si corner ho, kahit ito wala pa bugtaw ang mga marites kag ang mga tolit. Wala ka pa mangkutan kung diin di ayon kay may duwa daan kaalagyan. Tiyari kami di subong nagahulat-hulat kung diin di bala. Pero may patrol man da sang pulis? Ari lang sa Guaan, Action Rex kami, ari lang sa Uluunhan, kaya hindi kasulod ang salakyan. Kasi karon bala magsigi kami to kasulod-sulod, masangit kami, kaya hindi kami kagwa, ayawan, ikutulod. Tiway pa man na gabulugtaw mga tao da? Wala pa, amo na gani, wala pa kami ni mangkutan ng mga marites. Di ka kay usually Action Rex, yung baybas ya. Isan wala ka nagpamangkot, pagkita nila Action Radio, diretso na lang taya kamot mo. Oo, kung gabulugtaw sila, pero kung gakatulog pa ni sila, iya mo ni oras, hinuragok pa, way kagid sang pamangkutan dira mo. Pero ang patrol sang pulis din na dampi. Ari lang di sa may Guaan, Action Rex, pero nakakuha naman si Sir Pastrana, hambalya, dali lang gid ma'am, kay sugaton ka lang sa Guaan, kay para mabalaan. Layo pa, lalakton pa sulod? Lalakton pa Action Rex sa sulod, aring iskinita. Although kay go man ang salakyan, kaso one way lang. Kay may mga nagapinarking man siga, tapos hindi namon bala sweto ang alagyan. Basi paglambot, tapos punta, dead end na. Wala kami, hindi kami ka-U-turn, hindi kami ka-backing, kabalo ka naman niya na lambuhala niya darang naton sa lakyan ni. Diba si problema Action Rex. Pero mas okay na lang din dalan sa magkadto. Kasi
pa police station 3 bala. Mm. Ang dalan, mas okay na lang di ako. Kaya ti, do talatawhay pa. Pero ti, so far, Grabe ang Rex, drug sa syudad, no? Kagabi ito o sa operation bala to sang CDEO man niya, CDEO, Oo. Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit sa barangay Singkang bala, kapin sa 1.4 million to. Oo, ang botok siya, Rex. Amo na bala kasunlog nga, mamangkot aga conflict sila kay mamangkot nga, ti, sir, dang kamusta na ang drug sa Bacolod? Ati gajutay na gid lang man, ma'am. Oh. Gajutay, pero dugo sige-sige man ang operasyon, Action Rex. Tikis, walang Jutay nga matrix. sige-sige ning operation, no? Pila ni kadlaw, kadalag ko pa, hindi ya tingi yung recovery, kundi volume pa ya sang drugs. True, kag wala labot, Action Rex, diri bala sa syudad sa Bacolod, diskan sa Negros Occidental, sa una, okay na mga 20 mil, guro pinakatayog, ma-recovery sa Negros Occidental mo, subong ya kabankalan to, karis kagapon, sa ugto, 800 plus, pero tibugalon to, ang apelyido sa subject ng operasyon, tiyambal ta, di naman ni Halin man, tido kung sila pa sugidon, gambal man nga gabantay man sa puerto, gabantay man Gani. sa kung diin-diin, pero hindi ta ma-question, Action Rex, kaya kumbaga, gahulak lang man mo ang ining mga illegalista sang nga magtalikod ang buli sa mga operatiba. Supply. Correct. Muna na, Pero Action ang Rex. problema lang, subong yan, hindi ya tingi-tingi action ni. Then mo nang ako na notisyahan nga volume niya sang drugs mo. Bisan sa Bacolod, kag Negros Occidental, sa iban nga mga areas to. Sa Toledo, sa Pangasinan, nga kaiping lang naton nga pagtabok ta lang sa baybay, Toledo na ni dayon mo. Ti taga-Cadiz, mantub lang nadakpan mo. Gani man, Action Rex. Pero amo na ba nakakuha na sila, nakalampuwa sila sa tigkirigma nga ginatawag. Or basi nakakapitan na mayo. Base ko ng mga stocks to sang tsimpo ni Anay Presidente Duterte na stocks bla tapos naglinuwa na subong. Amo na. Amo na pag-insindi ko nga nagdala mo ang supply kag dagko nga volume bala action na dinaw. Kag kung maghambal, Action Rex, bisan dito sa nasyonal, hambal sila nga hindi man siling nga dudamo diya nga laboratory diya sa Pilipinas kay kalabanan man ni napangsulod sa Chinese T-bag di pag-incendi naton halin sa iban nga pungsod abi ti wala di gali laboratorio gali pero do kita diyang bagsakan. Ay pertino. Do ka normal kinaupod guro sa importation tong kalamay ay. Basi siguro, no? basi ko nag-una bla ni sa kalamay nga importation nga isyo nga ginadibatihan pa bla? O kun basi ginakuha nila, ginabuo bala nila, ginabilog bala nga daw tawas bala haw, kay palusot lang nga daw tawas. May natanawa. Ang iba nakapak na nga Chinese T-bag, daw nakapak na sila blaya action na iden kay kung bilog na sa iya, bilog asin bilog na iya ma-recover. Pero inaya, nabukbuk na yung daan, na pangsulod sa napaimpake ng daan, na? Correct. Pero kung ako nang patanawon niya, nus-nus na sa ilo ko, kaya abi ko tawas na. Amogid ang kalabanan, kay ti gagamit tawas mo. Tisling nila, amo na ni, gali kay pitiksintas, shabu na. Correct nga, alam mo nga galakat kayo mo, doon ka high, gali kay lain na galing na plus, hindi mo lawas. Pero grabe naman ni Action Rex, amo naman ni balantaya naman sa mga ginikanan. Kaya ti kalabanan, daan target sa mga amuning mga grupo, kabataan lang man mo. Si subong daan ang per gram Action Rex, ara gyapon sa 6,800. Ti mga nagagmay na nga mga ripak, pinakanubo, may ara sa 100 pesos mo. Ginaremind ta mga ginikanan nga kung may mga estudyante ka mo, kag hambalon nyo gid nga kung may ipadala sa inyo, never gid nga magbitbit, no? Kaya mo ng kalabanan mo nga sling to, ilihog lang ta to, dalalang na to, ordere, may makuha lang, ibili lang na nila. Kaya mo ng budlay gid, kay kung monitor sa nga to sining nga mga otoridad, ang mga inosente nga mga pumuluyo, amoyang malaskaran sining. Correct. Kag dira man mabalik liwat ang issue Action Rex ang uniform. Kay tikis akabalo ka naman di ba? Bisan mga minor de edad, minors ginahimo runner, ginahimo mo baligya. Ti kung wala bala no kasi mas swabe na walang pagbaligya sa sulod skulahan haw. Laban. Te amo naman ang kabudlay gid Action Rex. Kay bisan 200 pesos makabakal na sila subong daw taas-taas na nagawang lupad nila mo. Gani.
Lupad, do ka balo ka gid sang lupad nila. Kita mo na daan. Pila nang isa ka gram subong man? 6,800 Action Rex. Wow, grabe no, 6,800. Pero ang sa mga small time na nga mga dealer na garipak sila 200 pesos. Pwede na. Pero sa mas pila ba lang balon sa estudyante subong manggaan mo sinreklamuhan ka. Reklamuhan ka to na. Kay hindi kay go kay kuno mahal ang balaklon sa kantin ngali kay base ang iban lain-lain ginabakal. Si sa kadamo sang baybas nga nakatuan ta Action Rex kita ta na lain-lain nga level sang ilang nga paglupad mo. Ang iban pag ano mo gulpi lang gatong lupad din nga wala sang punto galupad bisan din magkadto bla. Galupad tapos ang iret wala ka sabit sa kwan sa dulunggan. Makita mo na pero ati subundo wala pa kami nasugat yapon ha dugay garo pa ano na to sila man layo-layo na sa imo nga ginatindugan da nga layo-layo wag gid siyang mga kapulisan ta ma-assist no do ubos-ubos gid sila to sa area. Oo, ato sulod kasi dako-dako to bilao tanawon ta lang karon pero antes makita di Action Rex nakakadto nakalibot-libot man tas palibot sa syudad sa Bacolod. Of course ang medyo traffic subong kag damo-damo nga tawo sa Burgos Public Market gidya mo kag sa Libertad Public Market bisan Action Rex ka kumod-kumod kag huy-huy ang abaga nga perti ka mahal sang balaklon. Sige man yapon baka. Why man sila choice mo kung ikaw nagaluto abi nagabaligya? Mangumpra ka gid kagahon ti ang bakintulon mong presyo o nabis ang presyo hindi mo daw hindi maasoy bla daw hindi mo maginansyahan bisan pila lang ka pisos daw. Correct ina Action Rex ti galing kay ti negosyo pa lang abuyan mambal sila rolling lang makaginansya lang kami da sang pilang nahot okay lang basta sige-sige ang negosyo kay ti eventually base maabot man yapon liwatan tiempo Action Rex nga matupong na or mabalanse na bala ang galastuhan kay kina-income sang tawo kay ti subong gani nga adlaw natalana man to ang alas 6 karon ang rollback sang petrolyo galing kay ti pasalamatan tong rollback to do sinintimos ay, grabe no. Sige lang, basta importante ka, pitik siya. Basta may ara, kapila do, ikalimar, kay anom na nga si Manang rollback. Kasi kibuton sa balas ang 5 ka pesos nga price hike. Kabuto, hindi man. Daw wala pa man indikasyon nga magsaka sa amo na. Daw, sige lang, bisan ginagmay lang, basta malabo talang blang ang, hindi gid man nubo gid, pero mapanubuan lang balaw. Oo, hamak Action Rex, wala pa nag-abot ang pandemya, lang sa 45 ang gasolina, 40-45 lang yan. Makahambal ka pa nga kung galain ang buot mo, makakadto ka sa bago, to kag makapaliwaliwa, subong niya mamba ka ng puli. Puli na lang sa balay ka magtulog-tulog, mayo pa pagbugtaw mo, pinalang ka oras, tulog-tulog ka, pagbugtaw mo, way pa gasto. Way pa sang gasto gasolina, Actionens, diog tanay kay Action Eden kay daw na utod ang piyak nga linya sa nga tol sining patrol, no? Ga-report si Action Eden Abuso, direkta dira sa Barangay 6 sa isa ka buy-bust operation aga pa. Kita niyo na kalimpyo sang dalan pa sa Barangay 6. Ano nga purok na Action Eden man? So, diri kami sa may Nangka, Zone 2, Action Rex. Pero nagsakay kami diliwato kay nag-reply si Sir Pastrana nga dito kami ayon maagi sa ulunhan sa may Abe Funeral. Layo-layo pag-awa Oo, dito sa unan kamo siguro ni masulod nga area. Oo, kaya actually, diri Action Rex sa may Barangay 4, ang ginabaan na di bala permit, ginsira di danay ang dalan sa makadali. Ginsira na da? Ginakayo. Inang sa likod sang hotel na da, Oo, correct. Ginsira-sira, timbalad. Ang solusyon ng tubig baha naman da, base mo na? Daw ginako na nila drainage, kaya ginakayo na din nila. Pero tanawon ta karon magulo adlaw kung magyan, kahit ikalabanan daan. Kung going north ang iban, kag gusto i-avoid ang Lacson Street, sila Action Rex, diri sila nagapanglakton, ti balaan, na karon kung i-open na nila, pero ti may-ari, mandi sa 18th Street mo,
Pwede man Gani. di ka agi sa likod man sang isa di ka dako nga hotel. Importante may progreso himo sila. Nga may kaayuhan man ang kasayuran man ang pagbaha-baha di Way pa na magabot ang pizza 20. Correct. Yung pizza 20 laputsak ni. May mga traffic rerouting mo nga matabo sa pizza 20 bangod sining activity oo. bla. Correct. Action rec. Wala na naman sa advance na naton daan pabalo sa aton sining mga motorista. Kay sigurado ang iban dutay lang na iabalon nga pasensya mo. Alaban. Si bala Layo-layong ginlibutan ninyo ba ni Oo, Action kayo Anida? una dito kami kuan sang pulis mo nagapatrol ari man di sa area. Pero sa buong nag-reply si Sir Pastrana, bag-ugid lang, na ara sila yun sa may ulunhan, funeral. Diba lang, tani karon action rec sa kayo ginakaon kung nagid ang imong oras. Gani. Balikan ta lang kakaron Basi ko nanugid man da, timbre lang correct action rec sa kay tipuno pag abuto matipuno danay naton ang detalye action rec. Halin diri sa patrol Action Eden Aboso, una sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Report, first portion. Thank you! Salamat gid Action na Eden Abuso with Action na ni Kirao, direktada sa area sang Barangay 6, no? Bangod sining drug operations nga ginlunsar sang mga kapulisan sang Station 2. Salamat gid mga sirs, no? Galing iti pagkadto ninyo kay Nadre. Waay na personnel amo na nga time sir expect naton nga 4 o'clock ya sige naman kami pagpangalagad that is why nga rada si Action Eden Aboso, no? Thank you gid sir sa trust and confidence kay pangita sila kay na media tingin kantuan nila Action Radio Bacolod galing iti way personnel, no? The time mga 2 o'clock or 2:30 kaina mga ka-aksyon. Sige, daligid lang mga ka-aksyon standby sa balita ni Aksyon na John Diaz. Kadtuantang balita sa Nukpo pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind... Balik na dari sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:59 ang aton oras. Maro sanaw na ang aton sining palibot mga kaaksyon. Negros Occidental Reports. Katuan tanay sa aksyon na Jan Diaz gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Lalaki pinasono matapos ginbuno sa ilimnan sa Banwa sang Candoni. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Jan Diaz sa Nukpo. Aksyon Jan? Padayon karon nga ginabulong sa isa ka ospital sa sulad sang Kamangkalan ining 19 anyos nga soltero matapos nga ginbuno sang upod sa ilimnan dra sa area sa Purok Mayda Iton, barangay Payawan sa may Banwa sang Candoni pasado las 8 ang takna sang Agosto 14. Ining biktima action Rex ang ginkilala kay John Miles Claude, 19 anyos. Ining suspect naman nga nagkapuno kay Claude ang ginkilala kay Jason Ablanida, 31 ang edad, kag pareho man nga residente sa barangay Payawan sa may Banwa sang Candoni. Sunod action Fred kay Police Lieutenant Sherwin Gropal, ang Deputy Chief of Police sang Candoni PNP, nga ining si Ablanida kag si Claude upon ni sa action Rex actually sa isa naman dara kay limnan sa bayan mismo sa Banwa sang Candoni. Dugang panikalupar nga doon nagampang ni Silva sang ukbo, inablang finger fight, and then doon na perde ang isa sa duwadre kami involvado sa saning nga krimen, kag doon na pamilit na aksyon na Rex nga maghampang liwat. O galing siguro dala sa sulog-sunlog sa mga kaupdanan sinidiri nang utos ang biktima kag ang sospetsado tub-tub nga naglambot ini action Rex sa pagbuno. Na gingamit diri sang suspect ini isa ka kutsilyo ka sa pagbuno sa kay Claude, kag ini nakaangkon sa pila sa barang bahin sang iya nga dughan. Una ini kagindala sa may Candoni Rural Health Unit para sa pagbulong apang sunod diri kay Galupar, inigin sa Iloacson Rex sa may Kabangkalan City. Hapo kanati magbarkada ni si
nagiinom dito sa isa kabalain. Oo. Sa grupo nila. So, tapos, amo lang to, ay, kailangan may call ako na lang ganito. Sige, sir. Thank you, sir. Tapos, amo lang to, sir, nga pangot sa may ang pag-abot sa investigador ko kailangan nagkagto dito nagsuay lang man sila parte sa ilang tawag sini anak ko balahaw ang finger resting bala sa raw. Okay, oo. Tapos natirdi ang isa gusto sang isa magliwat hindi magsugot ang isa nagsuay amo to pag naglapot sa naglain ng buot sang isa naglapot sa nagpuputay sila nga nabunan ng isa sang sang kutsilyo kitchenay. Napatian si Police Lieutenant Sherwin Galopar, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP. Sunod rin sa iya, do mapasaka gid sang kaso ang pamilya. Kaysa una Action Rex, do may plano sila balang i-areglohon na lang kontan. Kailan kay sunod rin sa police, do nagbag-o ang paminsaron kag desisyon sang pamilya sang biktima. Sa totalan nga mga tagpalamatik sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon, Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Jantias balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Karon dugay-dugaya. Kadto antang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag bala ni Councilor Jason Villarosa bilang tagpamuno sang tourism diri sa City Council sang syudad. Positibong palayag nga ti malabot sang syudad ang 200,000 ka mga tourist nga mag-aabot sa Mascara Festival. Action Report, first portion. Karon dugay-dugay mga kaaksyon aton hibaloon ang ining detalye sang balita ni Aksyon Dale Salazar pagkatapos lamang sini. Ang oxygen nga ara sa This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasig para traffic to or traffic dito sunod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name. Diri sa ato sining pangalagad Action Radio Philippine Standard Time la 5:13 ng aton oras, no? May nga galang sa mga listeners nga nag-monitor na sa sining aton sining pangalagad. Buwas mangin kaupod na ninyo si Action Fred Salanga diri sa inyo sininga palatuntunan. Kantuan tanang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Tourism Chair Councilor Jason Villarosa. Positibong malabot sang syudad ang 200,000 nga tourist arrival sa Mascara Festival. Action Report, first portion. Yari ang countdown sang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Balita City Hall. Sa detalye, Action Dale. Good morning, Action Rex. Positibo si Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chair sang Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod nga malambot sang LGU sang Bacolod ang target nga 200,000 nga tourist arrival para sa Mascara Festival 2022. Gate pahayag ni Villarosa ini kasulod man sang kolaborasyon sang Kapitolyo Provincial kag local government unit nga buksan ang panaad para sa kayawatan sa mabot nga Oktubre. Gain pahayag sang Konsehal Action Rex nga ini nga kayawatan ay hindi lamang makabenepisyo para sa Bacolod kundi makabulig man para sa Negros Occidental. Bawod sini ginapaabot ni Villarosa nga mas madamo nga turista ang magakadto sa syudad nga magadala sang pagsanyog sa ekonomiya. Sa amo ni nga istorya nga ang panaad maupod na lang sa Mascara Festival do ang aton nga target na 200,000, I think it within reach na lang yun. So for me, it will bring more economic growth to our city and to our province. Nabatian si Bacolod Councilor Jason Villarosa. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, proven and tested ang
Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, no? Aksyon Marlon Hinovia, standby sa balita gikan sa Kapitolyo. Pero diri kita na day 2 na kita sa aton sininga, dakop ka, daog ka, rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod, no? May nag-claim na kahapon nga isa, kag nagbatiyog na sang rolita, ang isa naton niya ka-winner from Silay to. Ambot ko nakahibalo na to sa ko gininform na inisya, no? Karon nga adlaw bantayan ninyo mga kaaksyon, ang himuon lang ninyo pamati lang sa Aksyon Radyo Bacolod, on air man siya o kon sa Facebook, no? Ang madakpan ganaga pamati at siyempre makaangkon sang kupon na amo nang kinanglan tada mong coupon mga kaaksyon or kupon kon ti kadadlaw sumugod kahapon mayara na kita nga ginagabot nga mga listeners, mga names ang ato sining nga mga tagpalamati, no? Sa dakop ka, daog ka, rolita promo. Ang gina-remind ta nga kada adlaw mayara kita nga ginagabot nga mga ngalan or ginakuha sa tambyolo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nang importante lang pamati sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay kung magabutan ng imo sining nga name diri sa tambyolo at mangkuton ka man lang ka reporter o kung anchorman sa sining stasyon nga sino mga kilala mo kag anong mga programang napamatian mo, dapat isaulo mo ina mga kaaksyon, no? ang promo nagsugod ni sang kahapon, no? Agosto 15 kag siyempre matapos ni Setyembre 17 pa, no? More or less mga isa ka bulan, lima ka semana nga promo ni kag mayara sang duha ka winner kada adlaw mga kaaksyon. Sumugod na kahapon kag titubtob Setyembre 17 mga kaaksyon. Lunes tubtob Sabado mga 60 winners niya ang makadaog sa aton sining dakop ka, daog ka, rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Hamakin mo na ang posible nga madag-an mo diri kahapon, nagdaog to 1,000 pesos, manti may cash, gift check, appliances, cellphone, kag rice mga kaaksyon. Ay, puwerte, no? Ang grocery yara gintambungan sang representative gikan sa Department of Trade and Industry or DTI, no? Nagapangidaron sang 18 anyos pasaka ang pwede lang makapasakop sa aton nga promo. Isa lang ka business mga kaaksyon or isa ka business lang nga pwede makadaog sa ang isa ka persona sa aton sining nga promo, no? Kung nagabutan ka na, well, ihatag naman sa iba, no? Amo nang importante da. Amo na mga kaaksyon ang simple nga promo mechanic sang dakop ka, daog ka, rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Report, first portion. Ayos, sige, aksyon na Marlon Hinovia, dali lang standby, no? Kay mang siding tadian sa aton nga mga talamyawo, no? Mayo lang nga pagpamati kay George Madrid, no? Mayo lang nga pagpamati Sir George Madrid. Tamiyaw lang taga Cadiz ko, no? Nga pita, happy listening lang sa Familia Fajardo, no? Dira sa syudad sang Cadiz, no? Nga nag-monitor kay Aida Alunan, may lang nga pagpamati Aida Alunan, kag kay Rodolfo Rinaldo, Roberto Alunan, Junior Advincula, Alan kag Lourdes Villarete, sa kag Henrietta Garcia sang Barangay Granada, Bacolod City, no? Kay Mary Joy Victorino Flores Macawile, salamat gid gatuto ko, no? Pamati si Mamaya Mary kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carulan, Kabangkalan City, no? Salamat gid. And Elmer Boyet Villamor, sir, salamat gid sa pagmonitor kag coffee with your program. Ba kanami ba kay
Sir Elmer Boyet Villamor, no? Kay Niel Yang Vergara Sancho, no? May lang pag monitor. Kay Evelyn Sinaon dira sa Procesano, Barangay Alihiso, may lang pag pamati. Likewise kay Lani Hulagway, no? Or Hulagay ni sa Hulagay, no? Thank you gid Evelyn Sinaon, no? Si Ana Sinoro, si Armando Gabang, no? May monitor gid si Sir Armando Gabang, no? Humalumina, present man siya, gabugtaw na si Humalumina, no? Kag Elizabeth Gamala, may lang pag-monitor Ami Agustines Baron, okay, and sa kay Marivic Higan Talavera, no? May lang pag-pamati, Ters Vergara Sanchora naman, Richie Magallanes, sir, may lang pag-pamati sa Richie, muna nga sa nga first winner, no? Sa Purok Araw o sa May Araw relocation site bla. Tamyaw lang kuno si sa iya sining Pinalangga namon nga number 1 kagawad to per Makilan sang Barangay 10. Thank you gida. Salamat gid sa Richie Magallanes, no? Mario Olvido Aquesa, may lang pagpamati Sir Mario. And sa iyang apo kay Anli Joy Aquesa Pasinabo sang happy birthday. Subong adlaw August 16, no? Happy birthday, no? Kay Anli Joy Aquesa, apo ni Sir Mario Olvido Aquesa. Kay Billy Albay, MJS Candido Hildore, Angela Gayon Dato Castillo, may lang pagpamati. Sir Renato Tanyuan, no? May lang pagpamati Sir Renato sa Hacienda Josefa Isabela. Tamiyaw lang kay Bernabe Boy Vargas kag sa tanan nga Tanyuan family sa Barangay Maaw, Bago City. And kay Tiyay Miling kag Nida, may lang pagpamati din sa kay alin sa kay Renato Tanyuan, no? Thank you gid, salamat gid. Jima Tagwan, thank you gid. Anthony Luiha Bagat, salamat gid. Kagawad Imbong Jo Campo, no? Ibon Boycher, may lang pagpamati Ibon. Jose Mungcal Torilla, kay Cesario Duran Paslon, morning lang. Ay, sorry. Jory Montiliano, no? Kay Jory Montiliano. Ay, porti, no? Aga pa. Utay Benedicto, salamat gid. Kag may lang pagpamati kay Kagawad Ayan Bulao, Aris Agda, kag Kagawad Nonoy Bacuado sang Barangay San Jose, Palay City, no? Ayos, salamat gid. And Vergara Hieronimo, salamat gid. Tamiyaw lang kay Erlinda Perez kag kay Andres Perez, Carmila Lacbanes sang Proctaytay, Barangay Mabini, Valladolid, no? Raymar Beranyo Lingoste, may lang pagpamati kay Roming Estrabon Hidalanga, no? May lang pagpamati Roming Estrabon Hidalanga sa kay Merna Galbe Hidalanga sang Barangay Talaban, Himamaylan. Martin Aliling, salamat kid. Robe Argenti de Luna, no? Monitor sa sining mga inoras, no? Sige, dali gid lang mga kakson na standby ay sa dali gid lang kay dugay-dugay balikan tang balita ni Akson na Marlon Hidovilla sa Kapitolyo. Akson Report, first portion. Pagkatapos sini mga kakson. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Sila cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa extra puti na siya kuno. Ay na extra nga puti.
Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tama sa init. Hindi man nga araw-araw, kung iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka tayo duban paper, hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Tik bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung ano ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si action boy. May kay hot and cold ka mo ya. Ako nung ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo bala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang. Balita espesyal. Action boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang action boy ang cold water. Yeah. Kay damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya syempre ang init sang lawas kung action boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag action boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin action boy kay nagapa extra puti na siya kuno. Ay na extra nga puti.
Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna naging mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka dahil duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arap Tubig lang yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells. Lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kahit kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ko nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may to kay with si action boy. may kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man hindi ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Action boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang action boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung action boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. First portion. Balik kita diri sa atong sining pangalagad mga kaakson kadtuan taning balita gikan sa Kapitolyo. We have Akson Marlon Hidovia
Ini may kang tanan sa mga chief of hospitals nga ginbalasa bala sa probinsya sang Negros Occidental magasugod na sa ila bag-ong assignment subong nga adlaw. Yari ang countdown sang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Akson Mar, mayong aga. Sa mga adlaw Martes, opisyal na nga magasugod kung mag-umpisa ang bag-ong assignment sa mga chief of hospitals kag chief nurses nga damlag lang ginbalasa sa gobyerno provincial. Ini nga tikang ang kabahin sa plano sa provincial government sa idalom ni Governor Bong Lacson nga mapasangkad kag mapaayo pa ang serbisyo pa ikayong lawas sa nagkalain-lain nga mga hospital nga ginadumalahan sa gobyerno provincial. Nabaluan nga may pila ka mga chief of hospitals ang madugay na nga nagapangalagad sa ila sa posisyon nga ginauyatan gani kinahanglan nga ini sila ay gaselo naman sa iban nga mga local government units. Sa opisyal nga pagsugod sa nga ila sa bag-ong assignment, sila ang formal man nga igapakilala sa mga local leaders sa Banwa Konsyudad nga malapit sa hospital nga ila sa pangalagaran. Ang kaaksyon o gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa iluhan tanay sa aksyon na Eden Abuso, mapatrol kita mga blatter reports kag iban pa nga mga balita kadtuan ta we have action Eden Abuso sa aton sininga patrol mga kaksyon daligidang no Pulis Balita. Ayos kadtuan tang balita ni aksyon Eden Abuso sa patrol action Eden. Action Rex, arestado ang mag-iloy sa bypass operation sa Police Station 2, Sininga, Cagahon. Diri sa may Purok Pilit 2, Barangay 6, Siyudad Sang Bacolod. Mag-iloy gali Action Rex. Kag ang nadakpan, amo ini si Jonilyn Aligada, 41 anyos, kag 17 anyos, sininga bata nga lalaki. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa kapulisan, si Jonilyn ang napriso na sadto bangod sa amuman nga kaso Action Rex pero verify pa kung ano nga tuig. Nakuha sa ila ang 4 ka gramos ang ginasuspetsuan shabu bulubanta 30,000 ka pesos. Kagkaron ara na sila preso sa custodial facility sa Police Station number 2. Samtang Action Rex, may ara pagit kita diri sa impormasyon nga nabaton man regarding sa theft incident sa sakop mangyapon sang Police Station 2 kun diin ang biktima ni sang pagpangawat si Corporal Rani Suelan. Amo nang sa may parking area. Amo nang sa may parking area sa isa ka mall. Correct. Tigin tani kagina kay Sir Pastrana tiyambal niya padayon pamanang ila sining investigasyon kay ti amo to balang information nga iya siniya nga mga ID ginbili ni sa comfort room ni sang kwan sang Ceres Terminal pero ang iya sining Ceres Terminal sa Dinman sa south or sa north? Lopesaina Action Rex. Sa south. Sa south terminal. Oo. Di baloon tani karon kung ba si subject man ni sa member ni sang RMG mo? RMFB, yes, correct Action Rex. Ano to? Regional Mobile Force Battalion 6. RMB. Oo. Di baloon taman ni karon kay Sir Pastrana kung investigahan man ni bala or pamangkoton man ni nagtawag ni actually sa ila mo. Sang nakita ni ang kagamitan ni sang pulis kag among rason nga natultulan nga ara dito sa comfort room sa South Ceres Terminal ining iya nga mga ID. So bantayan ta karon Action Rex sa mga follow-up agad report so far sining nga Cagahon. Operations ni kagabi sang CDEO ya? Ang operations ni Action Rex ng CDEO nga tong muno mo kagina nga nagaduging
ang droga kay ti HBI manigyapo na nadagpan high value target sa mga barangay Singkang Airport. Ginkumpirmar ni Police Lieutenant Joven Mugato nga Amo ang ning lead subject- agency ang CDEO naton. Yes, CDEO Action Rex sa pagpanguna ni Lieutenant Joven Mugato. Dito sila kagabi sa may Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport. Tiyang nadakpan ni si Jeboy Bulaklak. Bulaklak? Oo, Bulaklak iyang kuan pero letter C, hindi letter K nga letter Bulaklak. K nga bulaklak lang. Oo. 21 anyos pa lang galin eh. Oo, pero bago lang ni sa Action Rex kuno do new player bala galing kay kinakabig nga HBI. Tilaw gali ni. Oo, tiki do amuning ginabantayan sa aton kapulisan kay ti pasulod man Taga daan din ang siya? festival. Taga wala din siya? pa din na Action Rex kung taga din gid siya. Kaya ang initial kong report taga Purok Lamperong Barangay 2 oo, man eh. do Barangay 2 ang initial ni Action Rex nga kwan. Kag wala ni siya sang trabaho kay ba siguro para ka-focus ni sa iya negosyo. Pero nang nadakpan gid siya kung butantan newly identified siya Action Rex bag-o ni nga mga players subong. Tito bag-wag o lang ni guro na gulo intra dakpan sa dayon. Pero ginakabig nga high value individual tungod man sa kadakoon sa nga nakuha sa iya kaya makmo 17 ka sachet. Kag duha ka bulto sa ginasuspetsuhan siya bo 206 grams. Nakuha sa iya valor 1.4 million pesos. Ang gabi na anantaman ginstorya man ni Action Zil. Tiyambal niya ginapadulong lang ni kuno sa iya sang a certain to kagmig pero wala sa kabalo kung kagmig. Oo, to kagmig. Ti wala siya kuno kabalo yang ginapadala sa iya illegal nga droga. Do kabati naman ta na permi man ta kabati sang amo na nga mga mo man ang rason nila kada permi galing iti sa korte na sila ma-explicar. Pero dako na ning na-save man Action Rex or damo naman ni na-save nga mga utok sa recoveries ning 206 grams Action Rex sang illegal nga shabu. Kag subong nga kagahon may ara pag although nga tigamay-gamay lang 30,000 pesos lang. Pero kung ginrepack pag ginidamo panitani malambutan pero at least na tatapan sang aton sini nga kapulisan. Balita sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, First Force. Thank you. Salamat ginaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa area sang patrol, no? Sa patrol naton. Ba, may nalipatan ko. Dali gid lang ha. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Para sa mga kaksunta, ari ang recap resulta sang Small Town Lottery. First draw kahapon, 18, 28, 18, 28, no? Second draw naton, 37 kag 3, 37 kag 3. Kag ang third draw naton kagabi, 29 kag 36, 29, 36. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Dari kita naiho sa aton sining Lotto results sa Grand kag Mega Lotto. Una kita nay sa Grand Lotto 655. Yari na ang Lotto results. Wala sang tagdaog mga mordes, mga 54.6 million. Pwerte ko lang mo na madagaan mo daw, lipat ka sa kugalingon mo ni Guro ay. Sa 655 Grand Lotto, resulta winning combination 14, 22, 53, 29, 12, and 26. 14, 22, 53, 29, 12, kag 26. Sa aton sining nga Mega Lotto, way man sang tagdaog mga kaaksyon sa aton sining nga Lotto or Mega Lotto. 73.7 million pesos yan to ang Grand Lotto 655, no? Sa Mega Lotto mo ning 54.6 million. Winning combination, way man sang winner ho, 14, 41, 19, 15, 36, 34, 37.
liwat 41, 19, 15, 36, 34, kag 37. Iyari na ang Lotto Result. Darigin ang mga kakson na standby, manumbalik kita sa dirigin namang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids.
Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata. Sini nga pag pangalagad, mayara kita nabilin 2 minutos mga kaaksyon, no? Ginaprobahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang dugang 2 ka bilyon gikan kuno sa Department of Budget and Management o kung DBM, no? Para sa mga ginatawag nga assistance to individual in crisis situation o kung X, no? Program sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD, no? Bangod sini mas madamo pang Filipino ang makakuha sa sining programa, ilabi na sa panahon bla sa tiyempo sang crisis kag mga sakuna, no? Ang X mga kakson, isa sa mga mayo kuno nga programa ni Presidente Marcos mga kakson, kag ang gobyerno nagapain sang financial kag material assistance, psychosocial support kag iban pang kinanglan sang mga Pilipino mga kaaksyon. Ini ang sa bulig man sang social workers sang DSWD mga kaaksyon. Mayo man niya, matamat na mga kakson nga ginasigahom naton nga bisan paano matagan na solusyon na. Matamat lang kay hindi man ni magulpi mo, hindi man ni magulpi ang sitwasyon, no? Galing kayong chimpo ko do, hindi man maasoy, no? Walang alang naman ta sa tiyempo mga kakson namon sa kahanginan. Action Report, first portion. Sige, mapag-goodbye na kita. Isunod ginayon ang Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon dugay-dugay. No? Pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sige, mapag-goodbye na kami. Sining bahin sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sini Kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong aga sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.